Basahon ta ang Revelation chapter 3 dire nga nagasiling ang mandadaog pabayuan sing puti kag hindi ko pagpanason ang ila mga ngalan sa libro nga listahan sang mga nakaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ipakilala ko sila sa akon amay kag sa iya mga anghel nga sila akon mga katawan. Ang mensahe nagasiling ginkuha ko dire sa balang nga kasulatan nga nagasiling utod sa isa ka pamangkutanon sino ang mga tao nga nasulat sa tulunan sang kabuhi. No? Tawo kag sino na nga mga tawo. Te direta hibaluon kag bot ko lang nga ipainchindi ni kag payangop sa inyo. E base utod nagasalig-salig ka, kumpiyansa ka nga ang imong ngalan nasulat na sa tulunan sang kabuhi. Balan nyo sa pagkamatuod amoy ni. Sugiran ta kamo. Madamo nga mga tao o kun mga Kristiyano nga wala pa nasulat ang ilang ngalan sa tulunan sang kabuhi. Nga nagasiling ako sina mga kauturan kay masulat lang ang imong ngalan sa tulunan sang kabuhi mga uton kung himuon mo ang ining mga butang nga ipahamtang ko sa inyo katunganan. Sa mga tao nga nagasiling nga kon magpabautiso sila sa tubig sa ngalan ng Ginoong Hesus kag sa balaan nga espiritu masulat ang ilang ngalan sa tulunan sang kabuhi. Pero utod wala nagakulugan nga nagdulog lang dira. Tandaan nyo. Sa mga tao nga wala pa yan nagpabautiso sa tubig sa ngalan ng Hesus kag wala pa yan na baptize sa balaan nga Espiritu Santo, no? Hindi ka magspektar nga ang imong ngalan masulat sa tulunan sang kabuhi. Amo ni utod ang gusto ko nga ipalambot sa inyo kaysa pagkamatuod mga kauturan nga nagasiling ko nga madamo pa nga mga tumuluo o kung tawo nga ang ilang ngalan wala pa nasulat ang sa tulunan sa kabuhi kay sa kabutang ang punto ko lang mautod nga ang wala nasulat ang ilang ngalan sa tulunan sa kabuhi kay una sa tanan wala man sila nagresponde sa mga pagtudlo, pagwali, pagpahibalo, pagiya sa ila. Nga kung paano masulat ang ilang ngalan sa tulunan sang kabuhi. Okay. Siling sang pulong sang nidre ang langit kag ang duta gindula niya. Nakita ko man ang nagkalamatay, bantog man o kung hindi. Nga nagatilindog sa tubangan sang trono. Gin pang-abrihan dayon. Ang ano? Ang mga libro, hindi lang isa ka libro, mga. Pati ang libro nga listahan, dira ginalista mo. No? Listahan sang mga nakaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Na dira na da ginalista ang mga ngalan sang tawo nga ina nga mga tawo ang ilang ngalan nasulat sa libro sang tulunan sang kabuhi. Siling sang balaan nga kasulatan ginhukman ang mapatay suno sa ilang mga binuhatan. No? Suno sa ilang mga binuhatan. Ti mo na utod. Kag siling pagit sang pulong sunodre sa ilang mga binuhatan nga nakasulat didto sa mga libro. Babalan mo, may libro sang binuhatan.
Ti kung nang imo binuatan sa kalibutan nga maayo ginasulat ina. Kung nang imo binuatan hindi maayo sa kalibutan ginasulat man ina. Kang ining mga patay nga manasiling ko depende sa imo mga binuatan hukman ka. So no sa imo hinimuan binuhatan samtang nagakabuhi ka sa kalibutan pa. Oh, timi libro gito. Kag tagsa mo nga ginahimo nga sala, tagsa mo nga ginahimo nga maayo, sulatin na sa sina nga mga libro utod. Pero ano ang kinalain utod sang libro nga dira na sulat ang ngalan sang tawo? Libro nga listahan sang nakaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. May kinalain niya. Utod. Kagabay pa, tingwaan mo gid, tingwaan tagid, himulatan tagid, panakisugan tagid, utod. No? Nga sa diin, nga isa, ikaw, kita, ang aton ngalan nasulat sa libro sang kabuhi. Pero nasiling ko na madamo nga mga tumuloo. Nga ang ila ngalan hasta sa karon wala pa nasulat ang ila nga ngalan sa tulunan sang kabuhi. Nga kay wala sila hindi ka magspektar nga imong ngalan masulat sa tulunan sa libro sang kabuhi kung hindi ka magpaningwa. Hindi gid masulat ang imong ngalan sa tulunan sa kabuhi. Gani magpaningwa kita. Magpanikasog kita. Kay kun ang tawo hindi magpanikasog, hindi gid masulat ang iya nga ngalan sa tulunan sang kabuhi. Kay madamo nga mga tawo nga wala nagresponde, madamo nga tawo nga wala naghimulat, wala nagtuman, naghimo, kag madamo nga mga tawo nga nagahimo padayon sa paghimo sang malain kag sala. Hindi kagid mag-espektar nga ang imo ngalan masulat sa tulunan sang libro sang kabuhi. Pero ang pamangkot amo ni. Pamangkoton ta kamo. Gusto nyo man bala nga isa man kamo, isa man nga ang inyong ngalan masulat sa tulunan sang libro sang kabuhi. Pero sa mga tawo nga nagaimin, paningwaan nyo gid, panikasugan nyo gid, himulatan nyo gid, himuon nyo gid ang tanan. Kapag pangampadayon kagid, hindi kagid mapunaw, paningwa kagid, respondihan mo gid, tipigan mo gid, buhaton mo gid, sundon mo gid, tumanon mo gid, kay sigurado gid nga masulat ang imo ngalan sa tulunan sang kabuhi. Pero anong dapat himuon ta? Anong dapat mo nga imuon? Naton. Agud masulat ang aton ngalan sa tulunan sang kabuhi. May hibalo ka mo? Okay. Kung wala ka mo, sang hibalo, pero may hibalo gid mo ha. Wala yung pating, wala ka mo sing hibalo. Galing nakulangan ng kamuya sa paghimo, pagbuhat. Pero may hibalo gid mo ya. No? Ti ang ginabasiya man gid sa atong Ginoo, tod hindi hindi lang yan nagpamati ka lang mo. Hindi lang yan naghambal ka mo, kundi himuon mo gid, buhaton mo gid, tumanon mo gid. Kaya amo na siya nagakaigo gid. Pero ti amo ni siling sa balang kasulatan, bersikulado ni, nga siling sa balao, pulo sa Dios kun aton dira basahon, una nga nagasiling, nagpangabay man ako sa imo. Subong masaligan ko nga kaupod sa pagpangabudlay. Nga buligan mo man ang ini nga mga babayi. O, hindi mo nagili ninyo pag, kay basi mo siling kamo, ti babayi, mga kamo yan, tiyayala sa lalaki. Silingon, basta evangelism kaniya utod. Ang wala lang ginatugutan, niyang pagtindog mo sa katunganan. No, wala na yung ginatugutan. Utod, ang pagdumala. No, wala na yung ginatugutan, nga mga babayi magdumala. Na magpastora, kay wala daw word ng pastora. No, pero magpangabudlay, no, magsinang kaya pangabudlay, pasang karon ta, kakang kayong dihon, wala na yung nagdulog lang sa pagkapastor. No?
Busiling nga nagapangabudlay ka kung bulig ka, isa ka man nga nagapangabudlay. Okay? Siling sa balaan niya kasulatan, gabala mo wala ining pag-interpretar sa iban mo. Pag siling nga pangabudlay, nagarektada yun sa pastor. Hindi lang na daya, nagdulog lang yan sa sinang klase niya pagangop. Okay, siling sa balaan kasulatan, dire, nagapangabaya ko sa imo, subong masaligan ko nga kaupod sa pagpangabudlay nga buligan mo man ini nga mga mabayi, tungod nga kaupod ko sila nga pangabudlay. No? Sing maayo. Ang word, sing maayo. No? Tani, gabay pa tani, ang bugin no? Makita sa aton. Okay. Sa pagpalapnag, sang maayong balita. But silingon, wala di exempted. Kung parte niya sa pag-evangelize, pagpalapnag sang maayong balita, sang pulong sa Diyos, no, tanan kita. Kung pwede, utod, magpakigbahin, kag mag-share sang pulong sa Diyos. Kaya hindi lang niya sila niya, go ye and preach the gospel. Ang magsila nga, go ye and preach the gospel. Wala na yung nadulog lang sa mga amon nga manong pangabudlay o kung sa mga apostoles. Kundi, hangpon tamaan kag insindihon. Nga ang ambal dira in general, sinamo. Ang general na yan pagambal sa atong Ginoo. Nga lakat kita sa buko sa kalibutan, kag iwali ang mayong balita. Sa tanan nga tinuga. Sa ka mga gintuga sa atong Ginoo nga mga tawo. No? Kaya nang ang mga tao, siling ko na, nagakinanglan ina sang kaluwasan. Pero paano nila, utod, paano sila makadagat sa kaluwasan, paano nila may baluan ang kaluwasan, kung wala sa tanan, wala sang tao nga nag-share. Di isa niya, utod, ang dapat naton, ngayon, ang hindi lang nami, paano ka makashare, kung una sa tanan, tuludluan ka man, wala ka man hibalo. Kaya bisan ganit sa kaluwasan mo, wala ka mga di kabalo kung ano imuon mo. Namo na sang hindi nami. Ang akong katawan nagakalaglag tungod sa kulang sang ihibalo. Versikulo na. Utod. Tandaan tagid na. Utod. Kaya ginatudlo ang mayong balita, ang ginatudlo ang pulong sa Diyos. Kaya magsiling ka mang balita, isa ini mo. No? Parte na sa pagkatao sa atong Ginoo, parte na sa ginarian sa Diyos, kag isa na dire utod ang pulong sa Diyos. Nga ginatudlo, ginapalapnag sa bugo sa kalibutan. Siling sa malang kasulatan dire mautod, kaupod ko man si Clement, kag ang iban pa nga mga manog pangabudlay, kay hindi lang niya isa ka manog pangabudlay mo, iban pa nga mga manog pangabudlay, ang ila mga ngalan, kanami nasulat na sa libro. Tiknot, hang panyo kag insidiya, nasulat na. No? Now, nasulat now, kay isa sila gali nga nagpangabudlay sa pagpalapnag sa mayong balita. Amo nang isa sa mga dapat naton tanan nga imuon. Okay, yung pamangkot, isa ka bala nga nagapahibalo, nagashare sa maayong balita sa mga tao. Kaya may mga tao gani nga subagay mo to, wala pa gani sa kamaturan, pero kuan pata nila. Kita nga sa kamaturan, drill lang kita hanggang pungko, pamati, pauli. Wala gid improvement. Pag kumagpangabudlay, ako may mga pangabudlay, may mga elder man utod, no hard feeling ha. Okay, wala lang kabalo kung o sa inyo ang nagahimo sini. Pero halos kalabanan sa aton. Okay. Ang ilang mga ngalan na sulat na sa libro nga listahan sang mga nakaangkon sa kabuhi nga wala sing katapusan. Ti amo ni gali isa sa mga dapat mo, dapat naton. Elders, pastors, nabiligi sa mga pastors nga dapat ta nga imuon. Pero ang pamangkot, ang mga bisita ta nagguluwa lang nga wala nasiran sa pulong sa Dios. Amo man kung kaysa mga men no, nagguluwa lang ang mga tatay nga wala masiran sang mga kalalakinan. Amo man sa kababinhan, mga nanay kang mga youth. Kung kaisa guluwa ang mga nanay, puli lang, amo man ang youth, nga mga kababinhan, nga wala masiran. Okay. Manog pangabudlay,
nga madamo ang mga panagpangabudlay nga ang ilang nga ngalan nasulat sa tulunan sang kabuhi. Ti isa sila mautod nga nasulat ang ilang ngalan sa tulunan sang libro sa kabuhi tungod nga isa sila nga nagpangabudlay sa pagpalapnag sang maayong balita. Ti mo ni isa ni. Next, mga tawo mauturan nga siling sa balayang kasulatan dira nga kun basahon mo ang pulong sa Dios mga utod sa Revelation chapter 3 verse 8, amoy nigili ang mga tawo nga kun himuon mo ini, kun tumanon mo ini, utod, kag kun hindi ka magtalikod, may posibilidad gid, may assurance gid, nga isa ikaw, mga utod, nga masulat ang imo ngalan sa tulunan sang kabuhi. Nga anuman nga nagaagi nga mapagtilaw, kinawad doon, pagingabot, kasakit, pagyaguta sa imo, sa gihapon, padayon ka. No? Wala ka nagtalikod, wala ka nag-give up, wala ka nagbiya sa imo pagtuo, sa imo gugma, sa imo bahin, sa imo pagkakristyano, sa imo nga pagpangalagad sa Dios. Kaya tiyan mo ning ginasiling sa balaan kasulatan, diri ang wala nagtalikod. Kag ang tawo nga nagatuman gid. Na amo na sang nami. Na kung ginatagtudlo dire, kung ginatudlo ang pulong sa Dios, ginapainsinti, ginapangop, kag ginapahimo sa aton ang tagsa ka mga pulong nga ginatudlo sa aton, dapat himuon ta ni, tumanon ta gid ni, sundon ta gid ni, kay kun himuon ta ni, siling sa balaan nga kasulatan, naibaluan ko ang inyo mga ginahimo, naibaluan ko man nga bisan maluya kamo, kanami bisan na ka sa kaluyahon, pero ara sa imo gyapon ang entusiasmo mo ara sa imong pagpaningwa, pagpanikasog, paghimulat, nga sa diin, matuman mo, mautod, ginatuman mo gyapon, ang mga pagpanudlo. Isa ini, na binagid kung ginatudlo ang pulong sa Diyos, hindi madamo na yan mo. Kung ginatuman mo, nga magsili ang pulong sa ginada, magbago ka na, tadlungo mo na imong kabuhi, no? Magkabuhi ka ng kasusnon, balaan, kung ginatuman mo na, ginasunod mo na, isa kagid jay nga masulat ang imo ngalan sa tulunan sa libro sa kabuhi. Na, pero kung hindi mo na paghimuon, hindi ka magspektar nga masulat ang imo ngalan sa tulunan sa libro sa kabuhi. Amo na nga nagasiling ko, madamo nga mga tumulo pa. No? Ti mo na utod. Pero kung gintuman mo yung nagbago ka, ginrenew mo ang heart mo, ang mind mo, ang imo nga una-una, ang imo tagipusoon, ang imo nga buhat, ang imo nga ginahambal, no? Ano pagid? Ginrenew mo, ginbago mo. O, may posibilidad gid nga isa ka nga matsulat ay mo ngalan sa tulunan sang libro sang kabuhi, kay ginbago mo. Ang hindi mo maayo nga pambatasan pag ginawi. Ginbago mo, gintungman mong pulong sa Dios nga magbago mo. O, kung dinami, masulat gid yung ngalan. O, sa tulunan sang kabuhi, amo lang siling ko, hindi tanan nga mga tumulo. Hindi tanan yung mga sumulunod nga nasulat ang ilang ngalan sa tulunan sang kabuhi. Ti ini utod, gabay patani, nga seryosohon tayo ni. Pulong na ni nga gawa sa kwanta, pero ginalagay sa aton, pero amo gini realidad ya. Utod. No? Tinguan ta na gid mulatan. Ti siling sa pulong sa dra, kanami pa No? Kag wala gid kamo nagtalikod sa akon. Kaya mo na, kay isa na sa mga kwantira mo, nga bisan maluya bla. Amo na nga bisan na sa galambot bilang tao lawas na maluya nimo. Pabiski lang bla, nga bisan ginakapoy ka na, bisan gina sila mo dula ka na mahimo. Sige lang. Bilita lang, go lang nga go. No? Go lang nga go. No? Di mo na sa himo ka lang, go lang, padayon lang. Kay kung di ka mapunaw, kung di ka magtalikod, siling sa pulong sunod re, gani may ginaabrihan ako nga pertahan para sa inyo nga wala gid sing may makasirado. Utod. Ti isa ina nga ginplastar sa pulong sa Dios. Utod. No nga ginplastar dire, nya kun hindi ka lang mag talikod. Kay siling sa pulong sunod re, no? Kaya tibi mga tao, manggidiya nga sa uli, sang drio, kung basahon mo, nga wala yan nalatnan mo. Sang ginahimo, nga malain, sang iban.
No? Siling 10 sunod dire, magaupod sila sa akon nga nagabayo sang puti tungod kay siling 10 sila tako sila. Siling 10 sunod dire, ang namit din sa verse 5, ang mandadaog kumadaog mo na, no? Sige po, wala ka nagtalikod, nadaog mo utod ang kaluyahon. Siling 10 sunod dire sa verse 5, ari na, ang mandadaog pabayuan sang puti, amo na sang reward. Ang puti di mo utod, hindi na sila nga literal nga kuana. Okay. Okay. Kag hindi ko pagpanason, kanami hindi ko pagpanason ang ila mga ngalan na sa libro nga listahan nga nakaangkon sang kabuhi. Amo na nagali. Utod nga imuon mo, imuon ta. No? Hindi ka mapanas imong ngalan. Kaya ti madamo na gani nga mga utod ta, madamo na nga mga Kristiyano kung tumuloo nga sadto nasulat ilang ngalan. Kaya ti nagresponde sila. Sa ulihi wala na nagresponde, nagtalikod, nagbiya. Ti panas ang ilang ngalan Ti madamo na nga mga kauturan tangang ilang ngalan na panas na. Kag tandaan tagit ang ginasiling sa balaan ng kasulatan. No gabay pa nga hindi ikaw isa sa mga tao dira nga ang padya nga para sa imo tani iban pa ang nakapulos. Hindi pa panuguti nga iban pa nga nakapulos. Siguraduha nga ikaw gid makapulos ang padya nga para gid sa imo. Nga ang imong ngalan niya nasulat gid hindi pagbayluan sang iban. Kay kung hindi kayo magresponde panaso na. Kag iban to nga nagresponde amo to ibutang ngalan labi na gid ang ginambalanta niya. Hindi na basta-basta mo nga kung ang imong ngalan masulat sa tulunan sa libro sa kabuhi, hindi basta-basta utod. No? Pero may posibilidad gali nga mapanas na. Amo na naghambal ang atong Ginoo, hindi pagpanason ang imong ngalan kung nagapadayon ka. Nagatungman ka. Bisan maluya ka. Utod, padayon kagyapon sa imong pagtuo, gugma, pagpangalagad sa atong Ginoo. Hindi kigali yung pagpanason sa Ginoong imong ngalan. Sa baylo, utod, buligan niya ka. Sa baylo, utod, nga ang imong ngalan, magabanaag sa tulunan sang libro sang kabuhi. Kaya ang tagsa kamangalan nga nasulat sa tulunan sa libro sang kabuhi, utod, nagabanaag, nagasiga. Damo sang imong pagresponde, damo kay nimuan, gasilaw pagid. Gasanag pagid. Pero kung wala ka, nagwek ka, gawek man na mo, gaya, iraw man na ang imong kasanagon di mo na utod. Galing di pa namin sindihan ang pan, labi lagi sa mga di paya tumuloo, di nila namin sindihan kang lang pan. No? Pero may mga arayan di tumuloo nga, bukas ang ilano na, kagatuon, kagabasa sa pulo sa Diyos, ang pan nila ang ginatudlo, utod pati sini. No, tika mo nga siling 10 sunod dire, ang nami pagidire, utod, siling 10 sa Diyos, isa ini sa mga dapat himuon sang tawo, agod nga maha, sulat ang iyang ngalan sa tulunan sang libro sang kabuhi, siling 10 sa magkabuhi ka nga matinlo. Magkabuhi ka nga matarong. Kung aton dira basahon sa Revelation chapter 21 verse 27. Pero hindi makasulod didto ang bisan sino nga hindi matinlo. Hindi matinlo tandaan tagid, amo na gani magpakatinlo kita. Utod. Di tandaan tagid ang hindi matinlo. Kung wala ka nagpakatinlo, utod, wala mo gintinluan ang imo nga spirito, wala mo gintinluan ang imo tagipusoon, wala mo gintinluan ang imo kaugalingon, hindi ka mo expectar nga masulat ang imo ngalan, tulunan sa libro sa kabuhi. Pero kung tinluan mo ang imo nga kaugalingon, ang imo tagipusoon, ang imo nauna, ang imo pagkatawo, utod, siling 10 sa dire. Nya, ang bisan sino nga nagahimo si makaluya nga mga buhat, hindi gid na masulat ang ilang ngalan. Kag ang mga butigon, hindi kita utod magspektar nga kung ari pa ini sa aton ang ini nga kanaya utod makauluya ang mga buhat nga isang unod kag mga ang pagkabutigon, no? Ang makasulod lang didto ginimpasay stereo, amo ang tawo nga ang ilang ngalan na kasulat sa libro sang karnero nga listahan sang nakaangkon sang kabuhi nga wala sing
katapusan. Anong buot silingon? Utod. Nga kung magtingwa kagali utod, no? Nga mangin matinlo ang imo kabuhi. No? Agod nga matinlo ka sa panulog sa Diyos. Kung bayaan mo ang makauluya ang mga buhat, ang pagkabutigon mo, dulaon mo, so good ka na sa gusto, no? Kaya damo pa di sa aton, pag arag yung Kristiyano, sa aton tumulo, siyempre butigon di po niya. Wala sila lipod. Dinambala sa akon. Ambala sila. Di wala ko balo sa inyo. Kung sino sa aton diring nagabinutig, hindi na mabutig. Utod. No? Tik sino sa aton ang nagahimo sing makauluya ng mga buhat, in general ka na lang na. Magsiling ka makauluya ng buhat ng nao. Oh. Oh, patanam lang para do ka medyo mabulubog at immoralidad. Oh. Di kung kapadayon ka pa, himo sa immoralidad, bagon mo na. Kaya hindi kayong spektar nga masulat na imong ngalan sa tulunan sa libro sa kabuhi kung padayon ka sa pag-imo sina. Pero, talikdan mo na, bayaan ka, nagbago ka, sigurado gid nga masulat ang imong ngalan sa tulunan sa libro sa kabuhi. Utod. Di mo na, utod, ang isa sa mga dapat himuon sa tao nga magtingwa gid sa nga mangin matinlo ang iya kabuhi o kung mangin matarong siya o kung balaan siya. Okay? Masulat gid siya. Masulat gid ang iya nga ngalan sa tulunan sa libro sang kabuhi. Ere. Balik to. Utod. Kay siling sa balaang kasulatan dira sa Revelation chapter 3 verse 5. Kung nagtingwa ka, nagpanikasog ka, nagresponde ka, nagimulat ka, nagtuman ka, nagimo ka, no, nagpadayon ka, no? Siling sang pulong sing inodire utod ang mandadaog gabay pa nga tingwaan taging ma-overcome, no? Ang mga butang nga naga-hindrance, mo sila ka-hindrance, bala naga-upang, nagasablag sa imo, o kung basta upang sa imo nga pagpangalagad, sa imo pagtuo, sa imo pagresponde, utod, sa imo paghimo, sang kabuton sa atong Ginoo, tingwaan mo gina nga dagon ang mga hindrances. Utod, siling sa balaang kasulatan, tandaan tagid, kay mismo ang atong Ginoo nagsiling gid siya mo. No? Una, ang imong ngalan, bangod nga nasulat na ang imong ngalan sa tulunan sa libro sang kabuhi, no? Nga wala sing katapusan dira, siling sang pulong sang Ginoo, siling sang atong Ginoo, ipakilala ko sila sa akon amay. Kanami, no? Ipakilala siya kita. Tapos, tag sa iya mga anghel, mga manutunda, ipakilala ka gid sa atong Ginoo. No? Nga sila akon mga katawan. Isa ka gali sa iya mga katawan. Tigabay pa, utod, nga amoy ni umuunta, agod nga masulat ang aton nga ngalan sa tulunan sang kabuhi. Kay ipakilala ka. Sa iya mga manugtunda, ipakilala ka. Amo ni sa ang akon nga matutom, wala gid nagtalikod, nagpaningwa, nagpanikasog, bisan ano pa nga problema, ano man nga pagingabot sa iya, padayon sa iya hapon, sa iya pagtuo, sa iya pagpangalagad sa Dios, no? Sa iya, sa atong Ginoo. O, pakilala siya, ari siya, matutom. Ti karon, ang mandadaog, buti lang sila ka mandadaog, nadaog mo na niya, naubirka mo na niya. Ti kung once ka maubirka mo, ang padya, nagalawas to ang padya mo dito sa Ginoon, ginarihan sa atong Ginoo. Ang pagpakamayo, nung nga mabaton mo, gikan sa atong Ginoo, gaulat na lang to. Ikaw na lang ang ginaulat. Gabay pa, nga ang tagsa-tagsa sa atong tingwagid kita. Hindi kita mag-give up sa atong pagtuo, padayon kita, utod, kapyot, tapik, no? Embrace mo ang sala, embrace mo ang kayuhan, embrace ka sa presensya sa Diyos, embrace ka sa atong Ginoo. Kay nga utod, hindi kagadiya, pagbuyan sa atong Ginoo. Sundon ta, sino? Si Jacob. Wala yagid buyan ang atong Ginoo, mantas hindi sa pagpakamayon. Amoy na klase ng prinsipyo nga dapat sundon, utod, nga hindi mo pagbuyan. Utod, ang isa kabutang, nga nabaluan mo, nga labi na ged, utod, ini, yakon, ang imong ngalan, nasulat na sa tulunan sa libro sa kabuhi, hindi pagpatingwa, hindi papayay, kundi tipigi, nga mintas tanto, magasanag, magabanaag, nga ang imong ngalan, hindi mawala, hindi mapanas, sa bailo, utod, nga kun masapuan, utod, nga kun hindi ka lang mapunaw sa pagbalik sa atong Ginoo, utod,
Kay bangon nga imong ngalan, nagabanaag, kag nalista, utod, pag-abre sang libro sa nakaangkon sa kaboy, listahan sa kaboy, kag aray imong ngalan, sila yung sa aton ginodra, kung ilaragway ta, utod, sulod ka mo. Pasudlo niya kita, sa din, sa iya ginariyan, kang pinakan nami, utod, nga ginahandom ta, kag amoy niyang gusto ta, pero ara sa ato ng desisyon, ara sa ato ng pagtipig, ara sa ato ng pagresponde, ang paningwa, panikasog, kay kunimuon tayo ni utod, siling sang aton Ginoo, at taga niya kita, sang kabuhi, nga wala sing katapusan, utod, may assurance, utod, kung ang imong halan, nasulat sa talunan sa kabuhi. Amo na, utod, tingwanta, no, sa mga kauturan, nga wala pa, nabaptize sa tubig sa ngalan ng Ginoong Hesus, kay sa ini sa mga dapat mo imoon, agud masulat imong ngalan sa talunan sa libro sa kabuhi. Kag sa tapos, nga mabaptize ka sa tubig sa ngalan ng Ginoong Hesus, nga matawad ay imong mga sala, kag matinlo ka na, sigurado gid, ang imong ngalan, nasulat sa talunan sa kabuhi, pero tipigan mo, hindi ka gid magtalikod, hindi ka gid magbibiya, kag tingwaan gid, labi na gid sa aton diri, madamo pa sa aton diri, nga wala pa, nakabaton, nakareceive sa balaan nga espiritu. Gabay pa, at siningaga, utod, no, sa atong pag-worship, sa atong pagbayad sa mga kamot, sa atong pagdayaw, sa atong Ginoo, utod, tingwae, giyahe mo kaugalingon, nga sa din, utod, nga mabaptize ka sa balaan nga espiritu. O, kabubuton sa Diyos, ang Diyos ang nagabuot, siyang kabuot, kung ihatagi na sa imo, pero may kita nga mga tao, may bahin gid nga dapat himuon hagod nga mabaton ta ang promesa sang Ginoo nga amo ang balaan espiritu. Utod sa sining tiniyon, gamita ang imong nauna, gamito ang imong baba, gamita ang imong kagipuson, gamita ang imong kamot sa pagdayaw kag tingwanta. Utod kay kinanglan gid nga mabaptize kita sa tubig sa ngalan ng Hesus, kag mabaptize kamo sa balaan nga espiritu. Kay kun hindi mo utod hindi mo ni pagimuon, wala sang tawo nga makasulod sa kinahanglan sa Dios. Except a man be born of water of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Amo na utod, no, isa ina nga mga dapat ta. Amo na nga tun-an mo na nga dinayawon ka sa Dios, mapinasalamaton ka sa Dios. Sa tiyon bala nga pagdayaw-dayaw, hindi pagpunggi ang ginapahimo sang balaan nga espiritu sa Dios sa imo kabuhi. Kay hindi, kay kumpunggan mo na utod, kay paano ka makabaton? Kaya mo na utod, ara sa ato ng paghiya, puno na kita utod sa paglaygay, puno na kita sa mga pulong na ginatudlo sa aton, ang kulang na naging sa aton, ang pag-apply, ang pagresponde, ang pagtipig, ang paghimo, pagbuhat, utod sumugod subong, lapit na lang magbalik natong Ginoo. Dugay-dugay, takop naman, no? Ang 2024. Pila na lang kabulan, takop naman, no, tiwala ni kabalo kung anong buwas ano karon. Ang pinaka-importante sa atong malakaton, sa atong pagtulog, sa atong pagtrabaho, wala kita kabalo kung ano ang makatabo. Pero kung ang imong ngalan nasulat sa talunan sa libro sa kabuhi, nabaton mo ang promesa sa balaan nga Espiritu Santo, kampante ka, wala kang hadlok, nagalakat ka, may pagidait, may kalipay, kingahawtod, nahimo mo, nabaton mo. Kaya mo na, utod sumugod subong, tuniinan ninyo, no, nga magmindinayawon, magdayaw sa atong Ginoo nga tinigipusoon nga may pagpaubos ang atong kaugalingon kay amoy na sang husto nga pagsimba kapag dayaw sa atong Ginoo. Kasi tiniyo magatindog kita kag magadayaw